Sa number 2, menor de edad nga nagalantaw sang drag race patay matapos nga mabungguan sa motorsiklo sa Banwa sang Candoni. 3 ka iban pa ang nasamaran, lakip na diri ang rider. Nauntat ang drag racing event matapos nga maglapaw sa racetrack ang isa sa mga rider sa kompetisyon sa Banwa sang Candoni. Resulta nga 3 sa mga tumalanaw nga yara sa kilid sang dalan ang nasamaran. Sunod sa katapos ang Candoni DRRMO, nalakip sa mga nabungguan ang menor de edad nga lalaki, isa ka 28 anyos nga babae kag barangay Tanod. Gindala sa ospital ang mga pilason pati na ang rider, pero wala matabangan ang menor de edad kag napatay. Ang drag racing event ang ginpatigayon sa pagsaulog sang kapistahan.